Radio. All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Naginarangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot.
Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kapawa. Ang nahauna nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbunyag kay Jesus sa Jordan. Ginadumdum naton nga sang pagbunyag kay Jesus sa suba sang Jordan. Nagbukas ang kalangitan, kag ang tingog sang Amay, nabatian nga nagapamatuod, nga ining si Jesus, amo ang iya anak nga nahamutan. Nag-abot si Jesus sa Jordan, halin sa Galilea, kag nagkadto siya kay Juan sa pagpabautiso. Sa pabautisuhan na si Jesus, may tingog gikan sa langit nga nagasiling, amo ini ang hinigugma ko nga anak, nga akong gid nahamutan. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kapawa, amo ang pagpahayag sang Ginoo, sang iya kaugalingon sa kana. Ginadumdum naton ang pagbaylo ni Jesus sang tubig sa bino, tungod sa pagpangabay sang iya iloy. Amo ini ang nahauna nga milagro. Paagi sa sining makatalanhaga nga buhat, ang mga gintutunan nagtuo sa iya. Si Jesus nagsiling sa mga sulugoon, Punan ninyo sing tubig ang mga tadyaw. kag ila gindimdiman ang tubig nga nahimo nga bino. Didto ginpahayag niya ang iya himaya, kag ang iya mga gintutunan nagtuo sa iya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbantala sang pag-abot sang ginharian sang Dios, kag ang pagpanawag sa pagbago. Ginadumdum naton ang paglibot ni Jesus sa Galilea, garagabantala nga ang ginharian sang Dios nag-abot na. Gintawag niya ang mga makasasala sa paghinulsol, kag pagbiya sang ila mga sala. Ginpatawad niya ang ila mga sala, kag ginayo ang ila mga balatian. Si Jesus naglibot sa bugos nga Galilea. Nagpanudlo sa mga sinagoga. Nagwali sang maayong balita sang ginharian. Kag nagpang-ayo sang tanan nga sahi sang mga masakit, kag balatian sang mga tawo. Amay namon nga yara ka sa mga langit. Pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbalhin sang dagway ni Jesus. Ginadumdum naton ang pagpakita ni Jesus sang pagbalhin sang iya dagway sa tatlo ka mga gintutunan didto sa bukid sa pag-aman sa ila sang iya palaabuton nga kasakit. Kamatayon sa krus kag pagkabanhaw, agud indi sila magdula sing pagtuo kag pagsalig. Samtang nagatanaw sila, nagbalhin ang dagway ni Jesus. Kag ang iya mga bayo, nagmasilaw, kag nagmaputi. Wala sing bisan sino sa kalibutan nga makapaputi sang bayo kaangay sini. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kapawa, amo ang pagtukod sang Eucharistia. Ginadumdum naton nga sang katapusan nga parihapon, ginhatag ni Jesus sa aton ang pinakadako nga tanda sang iya paghigugma, ang iya lawas kag dugo para sa kaluwasan sang kalibutan. Ginkuha niya ang tinapay. Nagpasalamat siya sa Dios. Iya ginpamihak-pihak ini, kay ginhatag sa ila nga nagasiling. Ini, amo ang akon lawas, nga ginahatag para sa inyo. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Sa amuman nga bagay, sa tapos ang panihapon, ginhatag niya sa ila ang kalis, nagsiling siya. Ini nga kalis, amo ang bag-o nga kasugtanan sang Dios, nga ginapalig-on sang akon dugo, nga ginaula para sa inyo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo,
luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang namaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi,
kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan ma And Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 43 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombohanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw Webes, petsa 13 sa bulan sang Enero sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyong mangin kaupod, Bombo Jireh de los Reyes.
Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga nag-tune in sa 630 kHz sumalin sign on tubtub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe. Kaga live man kita sa Facebook no, gina-share na naton sa aton nga official Facebook page ang Bombo Radio Bacolod. Ang link kung diin ka mo pwede makalantaw no sa aton nga Facebook live, kag live man kita sa YouTube mga kabombo no, saranggid ka mo makalantaw, kag maka-comment sa YouTube, kag hindi gid magkalipat nga mag-subscribe. Sa nagapanguna nga mga balita, magapagwa no si Mayor Evilio Big Lunardia sa nga executive order angot sa pagpaidalom sa syudad sa Alert Level 3 sugod buwas no tubtob Enero 31 santo man sa anunsyo sa nga National Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases kahapon. Lauman nga may mga restrictions naman nga gapatuman ilabi na sa capacity sa mga venues sa idalom sa nga Alert Level 3. Santo sa una nga payag no sa nga IATF sa idalom sa nga Alert Level 3 ang mga establishmento. Ang pahanugutan lamang ang mag-operate sa nga 30% indoor venue capacity kag exclusive lamang sa mga fully vaccinated samtang 50% outdoor capacity naman kag fully vaccinated ang mga empleyado. Suno kaya o na naghatag no ang IATF sang gahom sa local government unit nga magpatuman sa nga dugang nga restrictions kaangay sang curfew, liquor ban, pagdumili sa mga minor de edad samtang wala pa man sang guidelines angot sa pagpangampanya bangod wala pa ang campaign period. Magauntat naman no ang contact sports, ang mga amusement, concerts, clubs kag mga karaoke bars. Kasubo no kay nakaamat-amat na kung tani balik ang ekonomiya apang bangod sa pagbalik sang kaso may pila ka mga negosyo nga magasirado kag may madulaan gid sang trabaho. So laton ta lang ang mga guidelines sa ipagwa nga executive order sang alkalde. Sabay naman sa nga Negros Occidental nagapabili no sa Alert Level 2 ang probinsya, kaga apisarya nga Alert Level 3 ang Bacolod, wala lang gihapon pagbag-o sa mga restrictions sa Negros Occidental. Kay madumduman nga nag-require no ang province sa nga negative RT-PCR test sa mga biyahero nga nagikan sa mga Alert Level 3 balang nga lugar apang bangod no nga isama lang kita di ka isla ang Bacolod ara man lang sa sulod sang Negros, hindi na mag-require sa nga masugot nga requirements ang probinsya sa mga nagikan sa Bacolod, so same lang gihapon. Sa aton nga COVID case bulletin 128 ka mga kaso ang na-record sa Negros Occidental subong adlaw samtang 57 naman sa syudad sang Bacolod. Sa 128 ka mga kaso sa probinsya, 56 dire ang local case, kaga 72 ang locally stranded individual, samtang sa syudad sang Bacolod, 55 ang local case, kaga duha ang returning overseas Filipino. Samtang hindi pabor ang transport group sa probinsya sa Negros Occidental sa ginpagwa no nga mando sa Department of Transportation nga mga fully vaccinated individuals lamang ang sarang makasakay sa public transport dito sa maya National Capital Region nga yara sa idalom sa Alert Level 3 o kung mas mataas pa. Tibuas nga daan Alert Level 3 na ang syudad sa Bacolod apang hindi pa klaro no kung sakop na ini sang mando sa DOTR. Sa Department Order number 2022-001 nga ginpagwa sa Transportation Secretary, ginpagwa ni Transportation Secretary Arthur Tugades ang Enero 11, ginapanugutan sini ang public transportation access sa fully vaccinated individuals gid lamang. Ang full vaccination status ang mapamatud-ano paagi sa physical o kuna digital copies sa vaccine card nagikan sa local government unit, certification nagikan sa Department of Health o kuna dokumento nga gin-prescribe sa IATF may valid ID nga gin-issue sa gobyerno, may picture kag may address. Suno sa United Negros Drivers and Operator Center, paglapas sa tawhanon nga kinamatarong no sang mga commuters ang mando sang DOTR bangod nga wala ini sang basihan sa konstitusyon. Suno sa grupo no oppressive ang mando sang DOTR secretary nga wala man inigani kuno nakaagi sakay sa public utility vehicle. Aminado naman no ang pinuno sang undok nga hindi mapilit ang mga drivers bala nga magpabakuna. Gani sa karon no 70% pa lamang sa mga miyembro sa grupo ang vaccinated
kaga hindi man mapilit ang mga pasahero nga magpabakuna. So wala pa naton may baluan no kung applicable man diri sa Bacolod kag sa Negros Occidental o kung nasa Bacolod kaya alert level 3 ang Bacolod no. Ang mando sa DOTR kaysa karon sa NCR pa lamang ini gina-implementar. Samtang kadamo sang mga insidente no sang sunog malapit duha ka semana pa lang humalin sang nagsugod ang tuig 2022. Kahapon, isa ka bodega sa may barangay Mandalagan ang gintupok sang kalayo, mga nagabaligya balasang foam, canopy, mga trapal. Masobra 5 million pesos ang damage nga nasambit sa nasambit nga sunog. Kagabi, saman to kabalay ang partially damaged sa may Villa Cristina, Barangay Tangog. Sang tinalikdan nga semana may mga insidente man sang sunog no nga na-report diri sa Bacolod kaga sa pila pagid ka mga bahin sang probinsya so pahanumdom gid sa aton nga mga kabombo nga mga vigilante gid kita. 50% nga daan sa na-record nga mga insidente sa nga sunog sa nga tinalikdan nga tuig diri sa Western Visayas ang gintunaan mga napabayan bala nga mga saksakan. Mga cellphone abi nga ginbilin nga naka-charge, ang socket na bala sang extension nga puno gid bala at tanan-tanan nga ang tanan nga baba na bala sang socket mayara gid sa nga nakasaksak no, mga short circuit mayara man sa mga napabayan nga mga kandila. So mga responsable gid kita no, checkyaron gid naton ang aton nga mga gamit, especially ang mga makatuga bala sa nga kalayo o konsunog. Kaya sa sitwasyon naton karon may pandemic na kita nga daan nga ginapangatubang, masubo pagid kumawadaan kita sang puloy-an. Dugay-dugay aton man checkyaron sa mga balita nga natipon sang patrol no ang insidente sa pagpanlabo sa syudad sang San Carlos. Samtang sa banwa sang La Castellana, isa ka lalaki no ang nasapuan nga wala na sang kabuhi kag ginaaligar nga naghiko. Samtang napasakaan no sang kaso kag ang ato balang suspetsado nga nadakpan kaga nakuhaan sang 10 million pesos nga balor sang suspected shabu sa syudad sang San Carlos. Masobra 10 million pesos to no ang balor sang ginaaligar illegal nga droga. Ang nakumpiskar nagikan sa isa ka 24 anyos ka bata pa no pero minilyon ang ginabaligya nga shabu didto sa may barangay Guadalupe, San Carlos, Negros Occidental. Ining arestado no ang ginkilala kaya Joel Rizardo kaga ginakabig nga high value individual. Samtang duhaman ka mga lalaki ang nadakpan sa separado nga pagbayular sang Comelec Ganban sa banwa sang Kawayan kag syudad sang Cadiz. So ato ni karon checkero no sa report ni Bombo Rainsel Pama samtang mayara man sang drug by bus operation nga ginpatigayon sa Purok Kagaykay Barangay 2 syudad sang Bacolod sinigid lamang gabi kag ato ni nakuhaon no ang dugang impormasyon kaya Bombo Carla May Defensor. Samtang nagapakigangot kita sa patrol, diri kita anay sa Balita Nasyonal no, ginathag sa isa ka political analyst ni Attorney Joe Max Ortiz nga hindi sarang nga mapaisol sa tinuig ang presidential elections sa Pilipinas. Sa bulan sang Disyembre no, isa ka grupo ang nagfile sa petisyon sa Comelec nga nagahingyo nga iisol ang national kag local elections sa Mayo 9 tuig 2025. Sa baylo no nga patigayunon ini sa Mayo 9 subong nga tuig bangod sa nagasaka nga kaso sang COVID-19. Wala matumod kung sino ang yara sa likod sa nasambit nga petisyon apang manubo ang kaso sa COVID sang tinalikdan nga bulan kay di ba wala pa man tuya Omicron nagaamat-amat na tatugani balik sa normal sa Disyembre. So do wala rason bala kaga basihan ang petisyon nga ginfile sang tinalikdan nga bulan. So Comelec lamang no makadesisyon nga iisol ang eleksyon sa tion nga tuman gid kadamo ang COVID cases kung sa diin apektado man ang trabaho sa poll body kag wala sang tsansa ang mga botante bala nga makilala ang mga kandidato bangod hindi mapahanugutan ining face-to-face campaign. Apang kaangay no sang mga natabo sa Mindanao kung sa diin ginpostpone sa Comelec ang eleksyon bangod sa ginamo hindi sarang nga mapaiway no ang pinili ay sang tinuig bangod gina-extend man ang termino sang mga opisyales. Sa idalom sang konstitusyon ang presidential elections ang dapat patigayunon kada anom ka tuig kung sa diin dapat magpungko ang bag-o nga presidente kaga iban pa nga opisyales pagka Hunyo 30. Hindi man madeklarar no ang makadeklarar ang presidente nga postponed ang eleksyon magluwas lamang
kuna magdeklarar ini sang martial law. Apang kung COVID lang kuno ang basihan, no, suno kaya Attorney Joe Max Ortiz, hindi ini grounds para sa batas militar. Samtang ginapaabot ang desisyonan no, sa Commission on Elections ang COMELEC sa masunod nga simana ang mga petisyon nga ginpasaka batok sa kandidatura ni Anay Senator kaga sa karon presidential aspirant Bongbong Marcos. 3 ka commissioners no sa COMELEC ang magaretiro subong nga bulan, lakip na si COMELEC Commissioner Rowena Guanzon. Gani ginalauman nga desisyonan sa poll body ang tanan nga disqualification cases antes ang ilang nga retirement. Ginahingagaw man sang COMELEC no nga madesisyonan ang mga petisyon agod nga malakip ang pangalan ni Marcos sa balota o kon hindi. Sa tiyon nabi nga hindi paborable no ang desisyon sa COMELEC ang kampo ni Marcos ang sarang nga makafile sa motion for reconsideration sa Korte Suprema. 54 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation ato na checkero ng mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Rainsel Pama. Bombo Rain, please come in. Yes, Bombo Jireh, no? Duwan na ang aton kasuspitsado sa separado no nga nagagamit o nagausar na kuhaan sang armas luthang. Unahonin naton ang sa banwa sang Kawayan, Bombo Jireh, no? Ginkilala ang suspitsado nga si Sergio Di Fala. Sergio Di Fala, 30 anyos, no? Single ini siya, kag residente sang barangay Payaw, Pinalbagan, Negros Occidental, no? May isa ka residente, no, nga nagpadulong sa police station bangod sa ining suspitsado o ining suspect nga nakuhaan sang armas luthang, Bombo Jireh, no, ini sang kinagamo dito sa ilang lugar, no? Kag ang aton nga kapulisan nagpadulong sa mga lugar, kag ang suspitsado nakuhaan sang 9mm pistol, kag may mga bala ini Bombo Jireh, no? Kag ang suspitsado ginaresto sang aton mga kapulisan, kag yara na siya sa Kawayan Police Station, Bombo Jireh, kag magapangatubang sang RA 10591 o kon ang pagbayular sa COMELEC gun ban. Bombo Rainsel, may lisensya man ining iya nga 9mm revolver? Yes, Bombo Jireh. Wala ini sang anuman nga papeles, no? Ipakita ang suspitsado kag gindakop gini sa higilayon sang aton kapulisan agod nga mapasakaan sang kaso nga 10591 o kun ang paglapas sa COMELEC gun ban, Bombo Jireh. So pasakaan gyud siya gali no sa nga kaso nga paglapas sa gun ban kag paglapas pagid no sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation aka Bombo Rainsel, so duhagid no ka kaso ang igapasaka sa iya. Yes, Bombo Jireh, amo nang iya pangatubangon, no? Yaran na siya subong sa aton kapulisan agod sa proper disposition sa suspitsado, Bombo Jireh. May isa pagid kuno Bombo Rainsel nga napadakpan man? Yes, Bombo Jireh, isa pa no ka suspect nakuhaan man ini sa sang armas luthang, no, sa Hacienda Alegria, Barangay Kabahog o Kabahog, Cadiz City. Inkilalang suspitsado, Bombo Jireh, nga si Ruben Saison, 45 anyos, residente ni sang Purok Merced, Barangay Tinampaan, Cadiz City. No, may isa man ka residente no nga nagpahibalo sa kapulisan nga ini nagtuga man, Bombo Jireh, sang kinagamo dito sa lugar kag nagpadulong ang aton kapulisan agud sa kyaron nga ining suspect no nga nagatuga sang kinagamo. Ang suspect, Bombo Jireh, nakuhaan sang 9mm man nga revolver kag mayara ini sang mga bala, kag ang isa pa ka masubo, Bombo Jireh, nakuhaan sa sang 3 kasasay nga ginasuspetsahan shabu, kag may estimated nga kabugaton 0.2 grams no, Bombo Jireh, kag nagabalor ini sang 1,360 pesos no. Kun aton lataon, Bombo Jireh, duwa gini ang pagatubangon nga cash sang ining suspitsado bangod sa paglapas sang gun ban no, kag ang RA 9165, Bombo Jireh. No, kagong wala pa rin siya, Bombo Rainsel, sang lisensya no sa iyang armas, 3 gid, kaya pati pag RA 10591 no, yung kapasaka man sa iya. Yes, Bombo Jireh, no, 3 gid
ka kaso ang iya pangatubangon kag ang suspitsado mag-attend patitani no nga madlagan sa kampo bangod sa yara ng kapulisan no nadakupid siya na Bombo Jireh kag ining suspitsado yara na sa kapulisan o sa Cadiz Police Station para sa proper disposition Bombo Jireh. So tatlo na sa karon Bombo Rinsel no ang nadakpan diri sa Negros Occidental nga naglapas sa Ganban ang una to sa maya syudad sa Kabangkalan no? Yes, una sa Kabangkalan, ikaduwa subong kag ikata. Duwa subong sa isa kadlaw Bombo Jireh ang nadakpan sa Banwa sang Kawayan kag sa siyudad sang Cadiz City, Bombo Jireh. So wala gid sila rason bala Bombo Ray no nga makambal sila nga hindi sila aware nga may ginapatuman nga ganban no kaya ginawaragwag na din nato no bisan diin mabasahan man na nila sa social media kaga ining duha Bombo Ray no santo man sa imong nga report nagapinadayaw pa kaya nagapakita-kita pa sa ilang mga armas sa ilang mga kabarangay. Gatuga ini sila sang kinagamo no nagbalugid nga mayara sila sang armas luthang nga ini no may pagatubangon sila nga kaso kag sa karon no gapadayon ang Comelec Ganban kag hugot nga ginapatuman sang aton mga kapulisan Bombo Jireh. So kabay pa no nga mga eleksyon naman ini sa iban Bombo Ray no nga amo na bala nga hindi lang bala pagitik ang amo ni nga layi bala nga lahog lang bala abi nila hindi sila madakpan pero seryoso no ining Ganban nga ginapatuman kaga saranggin sila nga mapreso kung mapasakaan sang kaso. Yes, Bombo Jireh no seryoso nga aton mga ano ini padayon nga ginatutukan sa aton mga kapulisan kag hugot nga ginapatuman Jireh. Sige Bombo Rain, madamo gid nga salamat. Ini si Bombo Rain Selpa naga-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Madamo gid nga salamat kay Bombo Rainsel Pama sa mga balita nga natipon sang patrol so duha gid kabilog no nga nagkaladakpan subong adlaw diri sa probinsya sang Negros Occidental. Una ining sa Banwa sang Kawayan kag sa syudad sang Cadiz nga nagalapas sining Comelec Ganban. So sa karon tatlo na no ang na-report naton nga mga violators sang Comelec Ganban. Una dito sa maya syudad sang Kabangkalan amo gitong Buenamano kag ining duha sa karon nga nagdugang subong nga adlaw. So ginagapanumdom kita gihapon no nga nagapadayon ang Comelec Ganban umalin Enero 9 tubtob Hunyo 8 tuig 2022. So ginadumilian no sa pagbitbit kag pagbiyahe sa mga firearms o kon mga deadly weapons bala sa sagwa sa balay o kon mga negosyo kag sa tanan nga mga pampubliko nga lugar humalin na January 9 tubtob June 8, 2022. Ang mga exempted sa Ganban ang dapat nga magpresentar no sa Certificate of Authority nagikan sa Committee on the Ban on Firearms and Security Personnel. So mga madakpan nga nagbayular no sa Ganban na pagapasakaan sa kaso nga paglapas sa Resolution 10728 o kanang Comelec Ganban kaga kung wala pagid-abis ang lisensya nga armas nga ginahupot o kana ginahuptan nila magapasakaan man din sila sang kaso nga paglapas sa RA 10591 o kanang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. So aton man siya kero no kaya Bombo Carlo May Defensor kaya nagpadulong to siya no sa maya Purok Kagay Barangay 2, Bacolod City sinigid lamang nga gabi bangod may ginpatigayon didto nga buy bust operation. Pagaton man kuha na detalye tuhoy sa insidente sa nga paghikog isa ka bangkay no nasapuan didto sa maya Banwa sang La Castellana. Yara na sa piyakalinya si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Joy, tudli kita no sa isa ka hacking incident nga nagluntad sa Sitio Balili, Barangay Prosperidad, San Carlos City, Negros Occidental, Bombo Joy. Ang biktima diri kilala kay Roland Canyabano, kag ang suspetsado diri kilala kay Felix Villaver, residente ini sa Sitio Balibali, ini sa kadwa sitio tanan no sa Sitio Balili, Barangay Prosperidad, San Carlos City, Negros Occidental, Bombo Joy. So, suno ito tanan sa review ahorita, ini ang biktima nga ni Bombo Jai lawig ini sa nga baka sa duta ni Felix Villaver. Ganito ini nga baka Bombo Jai o kung ang ginlawig nga baka naging kaon ng kanom ni Villaver no at ini nagdalisanay ining duwa ka mga
aning suspetsado kagabi kagito na katabo ang ini nga pagpanlabo Bombo Jay. Ani si Roland mayara isang bitbit na ang kahoy. Ini naman yung si Felix Bombo Jay, mayari ini siya yung bitbit na binangon. So nakaangkon na ni isang pilas ining si Villaver Bombo Jay at the same time mawaning si kanya bano pilaton ini siya Bombo Jay. So mayari na ini sila nga daan nga mga gadgets before igarding man diri sa amo maning sa gihapon nga si Bombo Jay dalikiti ini nga PO niya ni base kung ako na napuno na gidala Bombo Jay. So mo ni ang resulta sang hacking incident Bombo Jay. So Bombo Jay pamatian nato ng payag gikan kay Polisitan ng Trubi Aurita. Balili, Barangay Prosperidad. Ang aton nga biktima nga si Roland Canyabano, i-discarten, mga 39 anyos, kasado ka residente man sa sinanga area, no. Ni siya, anong tugway man, naglawig. Naglawig sa iyang baka diri sa kadutaan nga ginapanigihan ni suspect naton nga si Felix Villaver. Karon nakita sang aton nga suspetsado na siguro ang iya mga kakanuman dito ginharap bala sang baka. Amo na nga nagbait sila nga duwa. Yes, ma'am. Aton nga biktima may dala ini siya nga kahoy. Kag ang aton nga suspetsado may dala ini siya nga binangon. So sa ilang pag binais-bais dito naabot sa punto nga nag-ano na sila nagsinakitay. So considering binangon niya ang dalasang isa iya kahoy lang. So natigbasan gid ni nasamaran ang aton nga biktima sa nagakalain-lain nga parte sa iyang lawas samtang ang aton naman nga suspetsado medyo may samad man ini siya, nasamaran man siya sa kahoy sa iya nga ulo. So, amo to nga ginrespondihan sang mga residente, mga ingod man lang ni nila balay, sa nga nadala nadala sila actually sa city hospital, sila ginaduwa. Yes, ma'am. So, as to this time, na-file naman ni kagahapon ang kaso, no? Mga frustrated homicide against sa aton nga suspetsado kag aras sa aton nga custodial facility. While ang ining aton biktima gendala ini kagahapon sa San Carlos City Hospital pero gin-refer dayon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Hospital dira sa Bacolod kay daw medyo madalo mang samad niya sa ulo. Okay. So for further treatment na lang na siya. So bali kamusta ang status niya ini subong ma'am sang biktima? As of this time wala pa ta update halin sa pamilya. Pero basta na-refer na siya sa hospital sa Bacolod. Umumalang man sila dira nga duwa. So wala ini sila before nga mga grudges? Before, ma'am, mo man na ang natunaan nga daw nag-initay gid sila kay may mga previous grudges man na sila Japon. Same lang Japon. Yes, ma'am. So sa barangay nag-atubangay na ini sila, ma'am? So far wala sang pag-atubangay sa barangay sila na lang bala magbinaisay lang tapos wala na lang. Galing amo lang dito ang kagahapon nga daw naabot gid guro sa punto nga nag-initanay na gid sila. Yes, ma'am. So, sa Maraygid. Bombo Jay. So mo to no ang pahayagikan kay Polisitan ng Aurita regarding sa aking incident kay nagluntad sa area sa San Carlos. So pasakagid sang kaso no ang suspetsado Bombo din isang pamilya sang biktima Bombo din. Mapasaka sang kaso ang pamilya sa biktima sa suspetsado Bombo Jay. So Bombo Jay isa naman ka founded body no sa may Purok 3 Barangay Kabakungan La Castellana Negros Occidental Bombo Jay 47 anyos ini ang biktima diri o kon ang naghikog Bombo Jay. So sa information nga nakuha kay sa mga kapulisan, ini ang iya sining manghod sang biktima. Nakita niya na lang ini ang iya sining utod nga nagakabit na sa sudod ng Bombo Jay na naghigta ng iya sining liog nga na-attach sa trusses Bombo Jay. So ini utod sa gilayon ang
kalat Bomojay with the help man sang barangay kagawad sang barangay Kabakungan Bombojay. So ang pagkakita sang biktima sa ining ako na pagkakita sa biktima Bombojay kung ining naghikog mga 6 days before sang insidente Bombojay do wala ini siya sa iya sini nga pamintaron. So subong nahimos na ining 47 years old Bombojay single ini siya kag residente man sa nasabit nga lugar Bombojay. So Bombojay diri naman kita sa gipatigayon nga bypass operation sang police station 2 sa Puro Pagaykay, Barangay 2, Bacolod City. Ang suspetsado diri kilala kay Juliet Cantado alias Jo kag 33 Babae na siya, anyos. Bombo Carla? Yes, Bombojay, isa ka babae. Kag residente ini siya sa Puro Pagaykay, Barangay 2, Bacolod City. Ang nakuha sa iya nga paginakop, isa ka elongated heat seal transparent plastic sachet. So mo ini ang bypass item Bombojay, nakuha man ini siya sang duwa ka sachet sang elongated no nga heat seal transparent plastic sachet kag mayara pa gid sang isa ka big heat seal transparent plastic sachet kag mayara sang 500 ka sibil amo ini ang bypass money kag mayara sang isa ka coin purse kung sa diin nakita ng mga suspected shabu Bombojay. Ang kabukaton sa suspected shabu nagabugat ka 10 grams kag nagabalor 68,000 pesos. Susunod kaya police captain natin doon ini siya Bombojay sa suspetsado nga nakuha sang atong sini nga kapulisan. Ani siya December na ini siya nagsugod sa pagduso Bombojay kag mayara sang runner nga nagadulong dira sa iya from time to time o kung twice once nga nagakanto dira sa iya kag ginahatagan ini siya sang illegal nga droga Bombojay. So si alias Puto ini no ang iya sini nga runner Bombojay. So ini siya bag-ulo man ini siya nga na-identify sa mga kapulisan sa police station 2 Bombojay. So ini siya isa ka nagabaligya sa Tianggi no o na mini store lang no grocery store Bombojay kang iya sini nga abana mandaragat o kung nagapangdagat ang Bombojay kag ini siya mayara sang tatlo ka mga adopted no duwa ang high school mo pag isa diri ang may bana na suno man na sa suspetsado Bombojay. So wala to ganiya sini nga bana di pa mga nimang patnaton sundiin nagapang dagat ate kumakibot na lang to nga pagpuli wala nang nga asawa Bombojay. So Bombojay pamatian nato no ang pahayag gikan kay Police Captain Paul Vincent Pendon. Bombo Carla, ara da sa imo? Yes, Bombojay no. So iyari diri ra. Pamatian nato na pahayag gikan kay Police Captain Paul Vincent Pendon. Wala sa tanan ba yung gabi sa itong taga-Palamati, no? Sa supong nga gabi, January 13, 2022, 8:51 p.m. Diri sa may Puro Pagaykay, Barangay 2, Bacolod City, nakapatigayon kita sa isa ka bypass operation diri sa nasambit nga lugar, no? Ang ato niya subject mo ni si alias Jo, later on nakilala nato niya si Juliet Cantado Villacampa alias Jireh. 33 years old siya kag kasado sang diri man nga lugar. Sunod siya kakadi si ginusa kono no pag diri sila naglistar sa may kagay kay tungod kaya gapanagat ang iya nga bana. Pag ginakop siya mga more or less 10 grams kag may estimated street value of 68,000 no. Sunod siya sang December lang ni siya kuno start or nag-engage sang pagbibigya sang droga. Ginangatag siya wala na ito nakuha ang source no pero ginatawag niya na alias Toto. So from time to time once or twice a week na nagkakatuloy ang runner nga nakaray kapag ang illegal na droga no. Na-monitor na po ni siya mga more or less mga sobra-sobra 1 week naman nakuha na itong informasyon tungod din sa operasyon sa mga pumunuyo dito sa palibot nga ang atong suspitsado engage sa illegal nga droga. Wala siya record sa criminal record kagi wala man siya kagi surrender sa drugs. Street level individual siya sa diri kabaligya sang tiyanggi-tiyanggi niya kag
ang iya pamilya nagapanagat diri sa Puro Cagayan. Bombo Jai, so mo no, ang payagikan kay Police Captain Paul Vincent Tandon regarding sa background sinisang suspetsado Bombo Jai nga nadakpan sa area sang Puro Cagayan, Barangay 2, Bombo Jai. So, ano man diri no, sa bypass operation. So, Bombo Jai, regarding to bala sa nadakpan kagabi sa may San Carlos City, Bombo Jai, itong nakuhaan ini siya sa more than 10 million worth of suspected shabu. So, ini siya Bombo Jai, napasakaan niya sa kaso, no? So, ini nga suspetsado din kilalagyan, no? Kay Joel Rizardo, no? So, hindi Bombo Jai, napasakaan na ini siya, sinilanggin nga hapon, Bombo Jai. So, ang ginpasaka sa iyang kaso, Section 5 and 11 sang RA 9165 Bombo Jai. So, ara na ini siya no, sa kustudiya sa San Carlos City Police Station, Bombo Jai. So, kamusta dira sa karon Bombo Carla ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod sa pagpanglibot sang patrol? Yes, Bombo Jai, so far no, matauhay na ang dalanon sang syudad sang Bacolod, laka na lang gid no, liwat no ang nagapakadto pa kari nga mga salakyan. So far wala kita may mabatyagan no nga pag ulan-ulan sa subong gabi Bombo Jai. Sige Bombo Carla, madamo gid nga salamat. Bombo Jai mo nang report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Madamo gid nga salamat kay Bombo Carla May Defensor sa mga balita nga natipon sang patrol. 15 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi, ginakulabos na katasang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi sa mga nagapamati sa 630 kHz. Subong man sa mga nagatutok no sa aton nga Facebook, sa aton nga YouTube, kaya Sir Elmer Garde, kaga kay Sir Roland Canson, maayong gabi, kaga stay safe gid kita tanan. Magabalik luwat buwas sa agang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Ining inyo nangin kaupod, Bombo Jireh de los Reyes. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand.
why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,